The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Pag-atubang naton sang aton Semana Santa sa sini nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanaw sang aton Ginoo sa Kristo sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon kay sa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamlanduan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, dinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sini nga adlaw makita sa makasulatan ni Lucas sa Lucas Kapitulo 24. Kag akon pagabasahon ang versikulo 31 kag 32. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa Lucas 24 versikulo 31 kag 32, kag nagsanag ang ila mga mata, kag nakilala nila siya, kag siya nadula sa ila panulok. Kag nagsinilingay sila, wala bala nagadabdab ang aton mga tagipusoon sa sulod naton sang nagpamulong siya sa aton sa dalan, sang nagtalastas siya sa aton sang mga kasulatan, kag nagtindog sila sa sadto gid nga takna, kag nagbalik sa Jerusalem. Kung nga aton nga ginapamatian sa pagkamatuod kung magasunod kita sa aton nga Ginoo, latas kita sa dalanon sang pagkagintutunan, the path to discipleship. Isa ka butang nga makita naton nga may mga butang kita nga dapat naton pagabayaan, kag may mga butang nga dapat naton pagatubangon. May mga butang nga dapat naton likawan, kag may mga butang nga dapat naton himuon. Amo ini akon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo tam-an ka importante. Kay ang pagkasumulunod sang aton Ginoo sa Kristo may dako gid nga pagbag-o nga dapat ikaw kag ako nga paghimuon. Kay may mga butang gid nga hindi makapahimaya sa aton ni Ginoo, kag dapat naton ina pagatalikdan kag pagalikawan. Kag may mga butang nga ang aton nga Ginoo mahimaya kag malipay, kag dapat naton ina pagatubangon kag pagahimuon. Amo ini nga kun aton nga ususaon sa pulong sa Ginoo ang yabi sini tanan-tanan, amo nga matugyan naton sa Ginoo ang aton nga mga kabuhi. We need to surrender our lives to our Lord Jesus. Kaysa aton lamang niya nga kusog kakabakod, hindi kita makasarang sa pagtalikod sa mga butang, sa pagsikway sa mga butang nga hindi makapahimaya sa Ginoo. Kag hindi man kita makasarang sa paghimo ukon sa pag-atubang sa mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Ilabi na gid, wala kita sing kusog kagabakod, kinaagman nga mahuna-huna naton kung bala aton ini nga likawan o kung aton ini paghimuon. Wala ina sa aton. Kinanglano naton ang gahom, ang bugay sang aton Ginoo sa Kristo paagi sa balang espiritu nga may baluan naton ang kinalain sa sina nga mga butang, kag nga sa aton nga paghihibalo sini paagi sa kaalam sa balang espiritu aton malikawan o kun aton nga
ato bangon. Amo niya kung ato niya nga lantawon sa Biblia, nagabalik inipirmi sa isa gid lamang kapulong, ang pagtugyan, surrender. Kaya amo ina ang mensahe sang ginatawag naton pagkasumulunod sang aton Ginoong Kristo, being a disciple of the Lord Jesus. So kabaypay adtong kalantahon magapalayon gid sa pag-aman sa aton kag sa pagtudlo sa aton sang kahulugan kung ano kita magasunod sa aton nga Ginoo. Beneath the Cross of Jesus, amo ini ang aton series sang aton nga ginatun-an kag aton nga ginasaysay diri ang pag-antos sang aton ni Ginoo, ang iya kamatayon kag bisan pang iya nga pagkabanhaw. Kaya ang ini nga mga butang nga ginhimo sa aton Ginoo ang tinutuyo sini agud sa kabayaran, sa katumbasan sang aton nga mga kasalanan. Sa makita naton sa pulong sang aton na Ginoo, madamo sa mga katawan nga nakasugata, nakasaksi, nakakita kag nakabati sang pag-antos, kamatayon kag pagkabanhaw sang aton na Ginoo. Kag ini sila wala nagpabilin nga amo lamang sina, kundi may dako gid nga pagbag-o sa ila nga kabuhi. Amo ining aton nga ginaton-an diri. Kag kun inyo pa nga madumduman, ang nauna diri nga tawo amo si Joseph of Arimathea. Kag aton nga natun-an from fear to faith. Halin sa kahadlok naggadto ina sa pagtuo tungod na sugata niya si Kristo Jesus. Kag ang katahom diri kay may dako nga pagbag-o sa iya kabuhi. Ang ikaduwa nga aton niya natun-an, ang centurion, ang kapitan, ang isa ka soldado nga Romanhon. Kag ano ang nakita naton? From confusion to confession. Hindi niya maintindihan ang nagakahitabo. Wala sa payan sa kadahamo na sang iyang gin-execute, ginlansang sa krus, apang may pagkapinasahi gid nga nakita siya sa aton Ginoong Kristo. Tub-tub nga sang natabo ini tanan-tanan kag napatay ang aton nga Ginoo. Ano ang iya nga ginpamulong dra sa pagkamatuod ang ini nga tawo anak sang Dios. From confusion to confession, nasaksihan niya ang pag-antos, ang kamatayon sang aton nga Ginoong Kristo. Now ang ikatatlo diri, grupo sang mga kababainhan. Kag anong makita naton diriya? From despair to devotion. Ini nga mga kababainhan sa tunga sang nakita nila, halin sa hindi nagakaigo nga pagdala sa iya sa korte, halin sa korte sa mga Hudiyo, pagdato sa korte sa mga Romanhon, ang pagpamatbat nga pagapatsyon siya, paagi sa paglansang, ginkastigo siya. Nakita nila ini tanan-tanan, tub-tub nga ginansang sa krus, kag nagahulat nga mapatay. Kag diri naton makita ang ila nga despair, ang ila kasakit sa ila tagipusoon sa sini nga mga butang, nga para sa ila hindi takos nga may eksperyensyahan sang aton nga Ginoo. Apang katahom diri kay sang napatay ang aton ni Ginoo, they were the last people to be at the cross. Wala ganito si Pedro, wala ganito si Tomas, o kung sino pagidra nga mga gintutunan sa aton ni Ginoo. Exact sa kay John. Pero mga kababainhan, mga apat ini sila kabilog. Kagayan sobra pagidra. Wala lang may mensionar sa aton. They were the last to be at the cross. But at the same time, they were the first to be at the tomb during the Resurrection Sunday. Kagdra naton makita halin sa pag-aman sa bangkay sang aton ni Ginoo,
tubtob nga ila ini nga paghaplasan sa adlaw sang pagkabanhaw, yara sila nga nagapangalagad. Kag may pribiliyo sila nga sila amo ang nauna nga mga katawhan nga nakabati sa maayo nga balita nga ang aton nga Ginoo nabanhaw, kag sila mismo ang may pribiliyo nga makakita sa pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo. Katahom sina nga kamatuoran, no? Kag ang ika-4 diri amo ini ang mga gintutunan sa Ginoo. Duwa ini sila kabilog. Ang isa ti nahibaluan naton gininganan sa kay Cleophas. Kag ang isa diri wala ta kabalo kung sino ini siya, no? Pero duwa ka gintutunan sa Ginoo nga nagapanglakaton sa dalanon sang Emmaus, no? O kon Emmaus Road. Kag ano diri makita naton sa pulo sa Ginoo? Paagi sa ila nga eksperyensya. Amo ini ang nakahatag sing kaligunan sa ila pagtuo. From agitation to affirmation. Halin sang pagkatublag kay hindi nila maintindihan, kadasig sang tion apang sang ila nga nasugata ang aton Ginoong Kristo. Nabanhaw siya kag nagpahayag siya sa ila, kag amo ini ang naghatag sa ila sing kaligunan sa ila diri nga pagtuo. Now, kung aton nga lang taon masapuan naton kung ano kasakit kag kung ano ang pagtublag sa ila nga mga tagipusoon ang natabo sang nagligad nga mga inadlaw. Kung madumduman nyo pa, Domingo ini sang kaagahon o kon kaugtuhon sang nagapanglakaton sila pagadto sa lugar nga ginatawag naton Emmaus, mga pulo lang ka kilometro halin sa Jerusalem. So halin sa Jerusalem nagwa sila pagadto sa sina nga duog sang Emmaus. Kag sa dalanon samtang nagapanglakaton sila, dra nagpakigupod ang Ginoo sa ila. Kag wala sila kay balo nga ang Ginoo nagali ang kaupod nila. Kag samtang nagistoryanay sila sang mga butang nga natabo sa nagliligad. Anong natabo sa nagliligad? Ang paglansang sakay Kristo Jesus. Ang kamatayon ni Kristo Jesus, ayan ang ilagi na istoryahan nga sa mga nagliligad nga mga binulan, ayan tinuig. Nag-upod sila sa Ginoo, nabatian nila ang ginpamulong sa aton ni Ginoo, gintuuhan nila ang aton nga Ginoo bilang ila nga Mesiyas. Kag karon patay na siya, ginlansa sa krus, kag ginlubong siya apang mga pilalang kauras antes sila magpanglakaton pagadto sa Emmaus or Emmaus. Nakabati sila sang balita nga ining mga kababainhan saksi sila sang pagkabanhaw sang aton Ginoo, kay nakakita sila sa aton ni Ginoo, kabisan pa ang manugtunda nagpahayag man sa ila. Kag hindi nila ini maintindihan, kundi nila ibutang ang ila kaugalingon. Kung bala magatuo sila, kag kung magtuo sila, paano sila magtuo kay wala man nila makita? Hasta malang sa ila nga huring-huring sa mga hinambal malang to sa mga kabibinhan, tituuhan na nila ang ginhambal sa mga kabibinhan. Kag kung tuuhan nila, ano karon? Ano pang mahimo sini? Sa wala pa mapatay ang aton na Ginoo, dako ang ila nga paglaom. Nga ano? Nga ang aton Ginoong Kristo mismo amo ang magpangulo, magpamuno, agod magtubos sang Israel. Amo ina ang ginhambal sang sininga ni Cleophas sa aton nga Ginoo. But we trusted that it had been He which should have redeemed Israel. Kusaton pa niya amo ini. Nagalaom kami, kag nagatuo kami, nga siya amo ang magatubo sa Israel, gikan sa mga kamot sang
mga Romanhon. Ti karon napatay siya. Kag ano pagid? Kag subong adlaw, ikatatlong adlaw. Madamo sa butang nga natabo. Kag may mga kabibinhan nga upod namon nga naghambal sila nga nakita nila ang Ginoong Hesukristo nga nabanhaw, nagpahigambal sa ila, kag bisan pa may mga manugtunda nga nagpahayag sa ila sa sini nga butang. Amo ini ang ila diri nga ginpanisayon sa aton nga Ginoo. Kag ano dira ang masapuan naton, ginsabdong sila sang Ginoo sang isa ka mahinay nga pagsabdong. O mga tawo nga buang-buang, kag makuli sang tigapusoon sa pagtuo sa tanan nga napamulong sang mga manalagna. Indi bala kinanglan nga ang Kristo mag-anto sa sining mga butang kag magsulod sa iya himaya? Di ko naton nilang taon amo ining ginambal sang aton diri Ginoong si Kristo. Ang katahom diri bala kay walay sa payan ni ginsabdong sila sa Ginoo, pero ginpanumdum sila sa Ginoo. Nga ang magduwa-duwa kamo, nga ang malingka nga ang inyong pagtuo. Nga daw hindi kamo kainsindi sang inyo nga ginabatsyag kag sa inyo ginahuna-una subong. Balik kamo sa pulong sa Ginoo. Ano balang ginambal sang pulong sa Ginoo? Kag tuuhi ang ginambal sang pulong sa Ginoo. Nakaibalo bala kamo nga madamo sang aton nga problema nga ginatubang tungod kay wala naton ginakabig ang pulong sang Dios. Wala naton ginatagan sang dako nga pagtamod ang pulong sang Dios. Wala naton ginasaligan ang pulong sang Dios. Wala naton ginabalik sa aton panghuna ang mga pagtulunan nga natun-an naton sa pulong sang Dios. Amo ning natabo diri sa ila. Naibaluan nila ini nga mabutang. Ang problema lang kay nalipatan nila. Ang problema lang kay wala nila Tuhan. Ang problema lang kay wala nila ginsaligan ang ina nga mga butang. Naibaluan na nila ina. Ang katahom kay ano diri natabo, insigida nag-Bible study sila. Katahom sini nga Bible study kay si Ginoong Hesukristo gidya ang ila Bible study leader. Hindi lang kun sino, kundi ang Ginoo gid. Kagkatahom sini nga pamatian naton kay nga man ginsaysay gid sang Ginoo halin sa Genesis chapter 3 verse 15, tubtob sa Isaiah chapter 53 nga magantos gid kag mapatay gid ang Mesiyas. Kag kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo naghatag gid sang dako nga tion ang aton nga Ginoo agud maintindihan nila ang ini nga mga butang. So kung sa aton pa nagahatag diri ang Ginoo sang overview sang iya plano sa pagtubo sa tawo gikan sa ila nga mga kasalanan. Sumugod sa kay Moises amo ina makita naton dira kag sa tanan nga mga manalagna gintalastas niya sa ila ang bug-os nga mga kasulatan kag ang mga butang nahanungod sa iya kaugalingon. Ang katahom bala sa pulong sa Ginoo kay nagahatag gid siya sa aton sang dako nga kaligunan kag subong man nagahatag sa aton sang dako nga siguruhan. Kag dako nga kasiguruhan. Kaya anong ginambal sa aton? Psalm 119 verse 50. This is my comfort in my affliction, for thy word hath quickened me. Ano ba't silingon sini? Kung sa aton pa, grabe ang pagtublag sa tagipasuon sa sini nga manugsalmo. Pero ang pulong san Diyos amo ini ang naghatag sa iya sang kabuhi. Ginbuhi siya liwat. Revived. Kung sa aton pa, amo ini naghatag sing kusog, kabakod, kaalam, agud makabadayon sa tunga sa pagtublag problema nga nakatabo sa iya. Kag amo man ini ang makita naton sa aton nga kabuhi. Maisa diri bala ka dinalan sa kasulatan nga makita naton sa amo lang gyapon nga Psalm 119 kag ari diri sa 105. Amo ining ginambal sang sini nga manugsalmo sa aton. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Katawom sining pulong bala nga lamp ang imo pulong suga sa akon mga tiil. Now, magambal kita subong suga. Ano ang masami nga nag-abot sa aton pangununa? Ti aton niya, magambal kita ya kung isa suga. Ti flashlight siguro na no? Kaya ti moderno na to subong. No? Pero sa unang nga panahon, ang suga nila lampara ina. Ti anugid ang lampara. Sa ilang nga panahon, do pros na nagali isang isa gali ka ginatawag naton bala plato o kung siguro yahong dira nga gamay butangan nila ina sang olive oil kag tapos na butangan nila gamay nga pabilo tapos sindihan kag amo na ina ang ila nga lampara. Sa kagabihon magpanglakaton sila ginakapta nila ina. May ara man gani nga lampara nga ara gid sa ilaya mismo nga tiil. Dira nila ginabutang ina. Ti anugid kadako ang iya nga iwag. Tamaan na gid kagamay. Lain subong sa ato niya ti magambal kita flashlight, magambal kita searchlight. Kusog na iya. Tamaan na iya ka layo ang iya nga badangatan. Pero iniya ang ginambal sang Biblia sa aton. Makahatag lani sang tamaan lang gid kagamay nga kasanag nga para lang nga makita mo ang dason mo nga tikang. You know what? Kung aton gali nga lang taon sa pulo sa Ginoo, amo ini magimuno ang Ginoo sa aton kinanglanon. Hindi siya magambal nga butang niya kita sa isa ka balay, ara na tanan-tanan kag magambal sa nga pagusto ka dira. Dason nga bulan, maurot mo na ni, mabisita ko liwat sa imo, himunaan ko naman ang kinanglanon mo. Hindi amo inang ato niya Ginoo. He will just provide our daily needs. Hindi lang ni sa pagkaon naton gali. Ang aton daily needs sa aton pag-eskwela, ang aton daily needs sa aton trabaho, ang aton daily needs sa aton ikayong lawas, ang aton daily needs sa aton mga relasyon, ang tanan-tanan ta nga daily needs. Himunan ina sang Ginoo on a daily basis. Just like this lamp, this light on our feet, on our paths. Ang muning katahom diri nga makita naton ang pulong sa Dios. Kakaron sa pakigambal nila sa aton ni Ginoo, nag-abot ang tion nga ara na sa kasisidmon. Tinagambal sila, no? Nga pabilin kanang di anay. Ang Ginoo nagpabilin pagkatapos ni anong natabo diri sa ila. Nagiwat sila sang paniapon kung sa aton pa. Kag ano diri ang makita naton ang Ginoo mismo. Naglingkod sila, upod ang aton na Ginoo kag nagkaon sila. Kag ang Ginoo nagkuha sang tinapay kag iya inigin pakamayo. Kag ano, gintipik-tipik ininiya kag ginhatag sa ila. Ambot madumduman nyo pa kung saan ang aton na Ginoo nagtipik-tipik sang tinapay kag naghatag sa iya mga gintutunan? Didto sa ginatawag naton Last Supper. Huwibis ina sang gabi. Ano tong natabo? Isa ka buluhaton nga ginahimo masami sang mga Hudiyo. Apang Ginoo ginhimo niya ini. Apang ginatagay na sang bag-o nga kahulugan. That particular Passover meal became our Lord's Communion. Kag sang paghiwat sang aton nga Ginoo, ano ang natabo diri? Nagsanag ang ila nga mga mata. Amo inang aton passage of the day. Kag anong natabo? Nadula ang aton na Ginoo. Kag ano ang natabo pagidiri? Nag-istoryanay sila. Amo inigali nga ang nagadabdab ang aton nga tagipuson samtang naga-istorya sa aton. Kag subong man nga ang paghatag niya sa aton, pagtalastas niya sang bala niya pulong sa Ginoo. Naghatag ini sa aton sing dako nga kalipay, dako nga kaligunan. Tub-tub nga nagdabdab ang aton niya, tagipusoon, kag nagbukas pagid ang aton nga mga mata.
Diri kon aton gali nga lantahon sa pulong sa Ginoo, katahom sa kamatuoran diri nga makita naton. Kam-an kadako ang mga butang nga ilang eksperyensya niya hindi nila maintindihan. Aring Ginoo nagpensindi sa ila. Kam-an kadamo sa ila nga nasaksihan. Kag hindi na sila kabalo kung ano ang dapat nila dumdumon, ano ang himuon nila. Apang aring Ginoo nga naghatag sing pagiya sa ila. Kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, it was the Lord Jesus who opened their souls, encouraging them to understand the Word and giving them the desire to learn His Word. Ang manigiling makita naton, kakatahom diri kay ini tanan-tanan ginpanghikot sang Ginoo sa ila. That's why, sang natabo ini, ano ang insigida ginobra nila? Nagbalik sila sa Jerusalem, kaginbantala nila. They now affirm that indeed, Jesus is alive. Kag-upod nila ang iya presensya. Katahom sinibla, no? Kaya mo ini, ang kamatuoran diri, He lives. Ang aton Ginooya nabanhaw kag nagakabuhi subong. Paano naton naibaluan? Kag paano naton siguro nga buhi siya? He lives within our hearts. So amo ini ang kamatuoran nga aton subong nga gintun-an sa pulong sa Ginoo. Sa madason naman niya broadcast, ininyab yan talagad sa kanginan Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magkapakamayo sa